Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Wani pagkilisay. Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggaw. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtong alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning, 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 good morning. Mga ka-aksyon, bango na. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado, Subuko Domingo. It's December 12, 2021, mga ka-aksyon. O ganit sa mga tao na kami ara sa pag-imuon ga importante, may ara sa pagkakatuan ga importante, mga ka-aksyon. Dapat aga pa kita magabugtaw, ha? Hindi na kita nila magbalik sa aton kinahigdaan. Kamatibulan sa mga Disyembre. Aba silig naton nga daw budlay gid magbangon, mga ka-aksyon. Amo na ginahambal ta malang nagapanawag liwat balik. Ini nga katre para maghigda ka naman, di ba? So anyway, mga ka-aksyon, dapat aga pa kita magabugtaw, mag-init nila sang tubig, kag maghigop sang mainit nga kape. Bilang pampadula dira sang tuyo ang ginabatsyag daton, ha. Kamati ko na aga, labi na bulan Disyembre, inabalang wala aircon anay. Feeling mo, mga ka-aksyon, na may ara ka lang sang aircon. Kay tamaan ka tugdaw sang hangin. Ang bugad dira sang electric fan, mga ka-aksyon, perti man katugnaw. Nagahigda ka dira, pagkatapos may ara ka dira sang habol, tapos may naghako sa imo, mudlay magbangon, ano? Tapos may nagahutik sa imo nga, karon lang lakat ga, temprano pa man padugang ta 20 minutes ga, bado computeran lang ino. So anyway, mga ka-aksyon, good morning sa inyo tanan. Good vibes sa katong programa, sumuka pampag-good vibes. Adlaw na naman sang Domingo, December 12, mga ka-aksyon. Good morning sa liwat sa mga vendors naton, nga aga pa nagabugtaw, ha, para magplaster dira sa mga preska nga mga utanon, mga preska dira nga isda, baboy, manok, karni sang baka. Good morning! Dapat smile kita dira, ano? Biskan wala pa matakod ang pustiso. Smile gapon, okay lang na. Mati mga ka-aksyon, ang tao ko nung aga pa siyang banwa nag-smile, inabalang malipayon. Ano man nga problema nga magasunod sa iyasubo nga adlaw. Hindi siya masiling naton nga mangin apektado, ano? Tuod man, dasig makapagita sang solusyon. Hindi siya matitinag, wow.
So anyway, sumunga adlaw mga kaaksyon ang pag-istoryahan taanay. Ini nga history. Ano ba lang natabo sa ito nga unang panahon, December 12 mga kaaksyon. Ini siya ha, tuig 1988. Ano ba lang natabo sa ito anay? December 12, 1988 mga kaaksyon. Nga masiling naton nga amo na siya ang nangin viral nga balita. Ina nga bilog nga kalibutan, nakabalo sa sini nga balita. Ina ba lang nagapanghugas ka dira sang pinggana, tapos nabatian mo na nga balita. Makasiling ka nga, oh hala, tuod ni, no? Galing isang una mga kaksyon, masiling naton nga nagagwa lang ni sa TV, no? Mabatian mo sa radyo, makita mo sa newspaper, kaya syempre wala pa sa internet, ano? Iti, mga 90s na I guess, ano, nagsulod din ng internet sa Pilipinas. But some other countries, siguro mas may ara na but limited places only. So anyway mga kaksyon, ari na ha. December 12, tuig 1988 mga kaksyon, ang sikat nga boksingero anay, kabalo ka 80s up to 90s mga kaksyon, ini siya ang ginbantayan gid sang bilog nga kalibutan. Ginaidolo. Kung ginaidolo sa kadamaan mga kaksyon, pag may nagwa nga balita sa iya, makabalikin gid ang tango mo. Pag makareact gid nga, hala, tuod na, masimo-himo lang na. Tuod gid kuno eh. Kuno ha. Ginpasakaan sang kaso nga sexual harassment si Mike Iron Tyson. Ini ang natabo sa ito, anay, mga kaksyon. But before that, mga huring-huring, tigambal ang mga tao nga, hindi natuon niya, pangwarta lang na. Pero amugin niya mga kaksyon, siya ang ginpasakaan sa kaso. Si Michael Gerard Tyson, nga kinalaman Mike Iron Tyson, mga kaksyon, ang ginpasakaan sang kaso nga sexual harassment tungod sang paghimas sang pribado nga parte sang lawas ni Sandra Miller sa isa ka nightclub sa itong 1988 mga kaksyon. Sa desisyon sang jury in New York City, ginpabayad ang former heavyweight boxing champion sa $100 bilang compensatory damages. Di tanubo kayo mga kaksyon nga penalidad suno man sa mga tao sa tuanay. Actually mga kaksyon gina-investigar man eh. Kaya kung kaisa may gagwa man nga balita nga pangwarta lang na katidamo kwarta si Mike Iron Tyson. Kaining tuig mga kaksyon dekada 80 and mga late 90s, ini ang kasagsagan sang karera ni Mike Iron Tyson. Kung kasagsagan sa imudra yung karera, biskan patuod nga may ara kasang pirdi, pro ara kasang natawag naton nga peak sa imo nga karera. Sa mga endorsement, income dira sa imo yung boxing match, damo kayo sang kwarta. Kung damo ka sang kwarta mga kaksyon, masiling naton nga lagson kagid sa mga kababaihan. Hindi kasi lang kumugwapo ka but because sa imo kwarta, di ba? So amo na, and there are man nga may ara man nagalaga sa nang makatapik bala sa sikat nga tao, Ang syempre, pila ka tuig nga makalipas, bulagay sila, at least nakakuha siya sang recall sa kadaman. Nagsikat man siya, nag-endorse mo siya sa mga produkto, amo na bala, ang iban. So mga kaksyon, si Sandra Miller, sang natabo ini nga ginatawag ta nga sexual harassment. Ini siya ang nagaedad 26 anyos. Nga isa ka computer operator sa Queens ang nagpangayo sang duga nga bayad nga nagalabot sa $2.5 million sa civil case nga ginpasaka kay Tyson tungod sang paghima sini sang iya dughan kag idalom nga parte. Wala. Grabe, no?
Ginhimas kini gambal sa Miller yang ang $100 ni kulang niya. Ang ako niya pagkatao gintapak-tapak ya. Pagkatapos sa mula ni inyo kay hatag sa ako $100 lang. Eh mga ayo kuya dugang niya. Dugangin niyo kuya $2.5 million. So muna mga kakson ang reklamo ni Sandra Miller nga suno sa iya siya gid kuno ang ginhimas siya ako mo sa ibabaw dira ka parte sa atubangan tapos sa idalom naman dira sa likod ano basi siguro na umol-umol si Mike Tyson or basi during that time mga kakson hubog si Mike Tyson kati hambal nila kuno basta kuno athletic ang isa ka tawo dasig kuno mahubog amo na hambal nila mga kakson pero sa pagpadayon naton mga kaaksyon ini ang ginpanginwala ni Tyson. Hambal ni Tyson, no. Wala ako naghimo sina. Buot ko ya. Good boy ko. Muna hambal ni Mike Tyson. Kay tungod sa iya, tungod ko no sa kadamuon sa mga tao sa sulod sang disco club, naigo sang aksidente sang iya nga butkon ang pribado nga parte sang lawas ni Miller. Pero wala gid kuno suno sa kay Tyson mga kaksyon. Wala gid nag open close ang kamot ni Mike Tyson. Amo na wala man kuno nag giho-giho ang kamot ni Mike Tyson sa isa dira ka pribado nga parte sang lawas ni Miller. Tiya mo na wala kuno nag open close ang kamot ni Mike Tyson kag wala man naggiho-giho nan. Aksidente lang kuno do amo lang ako no do naglabay lang kuno bala. Pro hambal ni Miller ya may nabatsagan gid ko yang alain. Tiyan mo na mga kakson matapos ini madamo na dayon sa mga babae ang nagpasaka sang kaso sa kay Mike Tyson nga sexual harassment nga natabo man dito sa disco club. Ini ang ginatubang ni former heavyweight boxing champion Mike Tyson. Kung baga pa mga kakson matapos sa kay Sandra Miller madamo na dayon sa mga nagsunod-sunod nga nagpasaka kaso sa kay Mike Iron Tyson. Ambar sa iban nga babae. Ako man, ginipuan man ko. Ako man, ginsag idan man ko. Nag-open close man ang kamot ni Mike Tyson sa akon. Magluwasin na. Naggiyo-giyo man ang kamot niya pagkatapos nagkurog-kurog pa. Kaya mo na, nagsukot dito. Naglibog man ang ulo sa mga abogado na nagdamo na rin sila. Sa tong bulan sa Hulyo mga kaksyon ini siya tuig 1991 si Mike Tyson ang ginaresto. Ano yung mga kaksyon do? Seryoso na ini siya. Tungod naman sa kaso nga paglugos sa isa ka 18 anyos na si Desiree Washington nga naging Miss Black Rhode Island sa isa ka hotel dito iya sa Indianapolis. Ini mga kaksyon naging panginwala ni Tyson ang aligasyon sa iya nga ginlugos niya ining si Miss Washington nga suno sa kay Tyson ini kuno ang may-ara sa permiso sa babae kag hindi man kuno tuod nga ginhubog niya ang babae kag dugang pa ni Tyson gusto kuno sang babae nga may-ara kuno sa may matabo sa ila nga duwa. Ini nga seryoso mga kaaksyon nga kaso gid kati rape na niya at ato actually seryoso man to mga kaaksyon kati sexual harassment di ba pero ini may natabo gid mga kaaksyon mga pa rape gid ya kay imagine 18 anyos nga babae sa tong March 26 mga kaaksyon na tuig 1992 sa edad na 25 anyos ining si Mike Tyson ang nasintensyahan sang 6 katuig nga pagkapriso na may 4 katuig nga probation
siya ang ginbutang mga kaaksyon dito ya sa Indiana Youth Center na subunga Plainfield Correctional Facility sa tong bulan sang Abril tuig 1992. Si Mike Tyson mga kaaksyon ang nakagwa sa prisuhan sa tong Marso tuig 1995 kag nakaserbisyo lamang sang halos 3 ka tuig sa prisuhan. Sa pagretiro ni Mike Tyson, mga kaaksyon, na pratagaan ka mo, hindi naman kati puro sexual harassment. All about rape, mga kaaksyon. Actually, sa makita nyo na sa picture, ining si Mike Tyson, kag, di ba, anay presidente sa Estados Unidos, si Donald Trump, di ba? Si Donald Trump, anay mga kaaksyon, ang naging advisor, di ba, ni Mike Tyson. Kasi, masiling naton, mga kaaksyon, nga doon naglibog bala ang ulo ni Mike Tyson sa iyang manager. Kadamo sa iyang mga endorsements, kag syempre kadamo sa iyang mga boxing match. Kadako bala siya nga kabi sa manager niya, rason ko nga nagbulag siya sa iyang manager. Kag syempre mga kaaksyon, si Donald Trump kumbaga pa daw siya ang nagaplano sa mga desisyon ni Mike Tyson. Amo na kun nga ang mga kaaksyon nga may ari diri sang picture si anay presidente sa Estados Unidos sa si Donald Trump. Pero sa ulihi mga kaaksyon nag-away man sila nga duwa. Kay ti may nagwa mga kaaksyon nga balita nga pinamangkot si Donald Trump kung may ara bala sa natabo sa ila sang iyang asawa. Tiya bali Donald Trump nga mabi nga patulan kung asawa mo ang ambal ni Donald Trump hasta nga daw nagdako na ang ilang gap. Ang nagtaas na gid ang pride, nag-init na gid ang ilang away, nagbulag sila sa ulihi. So mo na mga kaaksyon kun nga may picture diri sang anay presidente sa Estados Unidos si Donald Trump. Sa panahon nga ni mga kaaksyon, masiling naton nga sikat nga businessman ining si Donald Trump. Kag sagad sa ginatawag naton nga pagplano sa mga desisyon. Gani sa ulihi, sila nga duwa nga nag-away man gihapon. Nag-break sila. So mga kaaksyon, si Mike Tyson ang nakagwa sa prisuhan sa itong Marso tuig 1995 kag nakaserbisyo lamang sa halos 3 ka tuig sa prisuhan. Sa pagretiro ni Mike Tyson mga kaaksyon sa boxing, siya ang nakarecord sang 50 wins kag 6 losses. Sa 50 kadaog ni Mike Tyson mga kaaksyon, 44 diri ang halin sa knockouts. Sa tong November 28, 2020 mga kaaksyon, last year, natamo ang Mike Tyson kontra Roy Jones Jr. sa Dignity Health Sports para sa park sa Carson, California. Kag ang resulta mga kaaksyon, split draw. Ang mga boksingero mga kaaksyon nagpirdi sa kay Mike Tyson sa iya bilog nga karera If you can remember mga kaaksyon, ang unang perdi na Mike Tyson, ini siya ang natabo sa tong February 11 tuig 1990. Ini siya via knockout sa ikapulo nga round sa ilang away. So ang una nga nagperde sa iya amo si Buster Douglas. Again natabo ini siya February 11 tuig 1990. Ang ikaduwa nga perde ni Mike Tyson mga kaaksyon natabo naman sa tong November 9 tuig 1993 via technical knockout. Ini siya natabo mga kaaksyon 11th round sang ilang away. Ang iya na kontra amo si Evander Holyfield. Ang ikatatlo mga kaaksyon, ini wala man siya ma-knockout, wala man siya masiling naton nga napirdi siya puntos mga kaaksyon, pero ini siya ang na-disqualified. Diba? Sa kadua nila kapag sa buha ni Evander Holyfield, kay tungod naging kagat niya ang dalunggan ni Holyfield.
Ini siya mga kaaksyon na tabo sa itong June 28 to 1997 via disqualification. Ang ikaapat nga perde ni Mike Tyson mga kaaksyon amo kay Lennox Lewis. Natabo naman ini sa itong June 8 to 2008 via knockout sa ikawalo nga round sang ilang hampang. Ang ikalima naman mga kaaksyon nga kaperdihan ni Mike Tyson amo sa kay Danny Williams. Ini man yung mga kaaksyon na tabo sa itong July 30, 2004 via knockout sa ikaapat nga round sang ilang hampang. Kag ang ikaanom or ulihi nga kaperdihan ni Mike Tyson mga kaaksyon antes siya nagretiro sa boxing. Ini siya natabo naman sa itong June 11, 2005 via referee technical decision o RTD sa ikaanom nga round sa ilang hampang sa sining nga tiyempo mga kaaksyon sang mga bunggoanay sila ni Kevin McBride. Ang edad ni Mike Tyson 38 anyos kag 346 days. Tindo may edad-edad na mga kaaksyon Ag syempre amo na ginahambal sa kadamaan basta gani magtaas ang imo nga edad nagahinay naman ang imo nga speed and of course daw hindi na bala amo nakakusog ang power sa imo nga sumbag. So amo na mga kaaksyon ang aton nga history sa mga adlaw ini siya parte sa sports parte sa kay Mike Iron Tyson. Nga sa tong December 12 tuig 1988 mga kaaksyon ginpasakaan sang kaso nga sexual harassment ining si Mike Iron Tyson. Mga kaaksyon dra lang kamo because kita magabalik matapos ang pila ka mga commercials. 24 hours and Good morning, mga kaaksyon. Nagabalik kita sumok sa atong nga programa Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Mga kaaksyon, do not forget to leave reaction sa atong nga FB Live sa atong nga programa. Kaya syempre, share ang atong nga Johnny Tango Rides Again, okay? So this time mga kaaksyon, magatamyaw kita sa mga nagkomento diri sa atong nga programa. Aga pa Good morning sa kay Mileli Oligo. Good morning, Johnny Tango alias Red Salgado. Nga gwapo, migo ko, mabuot ka tao. Boga kompleto, di ba? Good morning, sir, Mileli Oligo. Aga pa nagabugtaw para sa kapihan niya, no? Kag, syempre, Elvira Hilogo. Good morning, Action Red, watching from Charito Heights. Madamo ka salamat, Elvira Hilogo, ha? At syempre, Glenda Snook kaniyaga. Buaga mo nagabugtaw si Madam dira sa may San Dionisio, ha? So, sa liwat, aba yung aga dira sa members ng family kanyada. Especially kay Madam Glenn Snook. Okay? Mileli Oligo, Tamya Olihog, please Merry Christmas to Ma'am Vanessa Mayo or Vanessa Star Mayo, Doc Matt Mayo, Jinky Dialangdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. May yung aga dira sa inyo, ha? Jenida Ordonez, sa mayong aga, ha? Kag aga mo nagbugtaw si Madam Star Mayo. Ay, hindi. Paano pagbugtaw? Gali kay US, no? Gabi sila. Good morning! Hello, Alalayon, Sir Red Salgado. Greetings from Snowy, Minnesota, USA. Super tugnaw, gid kaayo, dire. Subong check out my post. Yeah, nakita ko to. Snowstorms last night. Uy, keep safe ka mo, dire. Halong ka mo, ha? Do nakita ko to sa video ni Madam Star Mayo, do skating to siya, no? Basta kadamo lang sang snow, sang ice. So keep safe ka mo dira, ha? Madam Star Mayo sa US, ha? Olive Tababa, mayong aga action Johnny, tamyo ko lang happy birthday sa akon kaugalingon. Uy, birthday mo? Happy birthday, Olive Tababa. Aria kag ang akon Iloy na si Oping Tababa, happy birthday subong na adlaw-adlaw nagapamati sa Action Radio. Madamo ka salamat, ha. Euris Grace Bigkas mayong aga, Alex Fuentes isa man sa mga nagabugtaw aga pa, ha. Kag be safe man dira, kag keep safe always, okay? So thank you so much Alex Fuentes, Aleza Morales Coelho Feli mayong aga.
Kag syempre isa man kamayong aga kay Melvin Solidarios Abdo. Okay, good morning. Watching live from Barangay Malingin, Bago City. Mga pisam tagapamati sa imo. Okay, thank you so much. Melvin Solidarios Abdo. Kapi-kapi lang da para madula ang tugnaw ginabatsag ta, no? Pero tingin ka tugnaw? Morning from Barangay Malingin, Bago City, watching live. Melvin Solidarios Abdo. Mileli Oligo, good morning sa Estela. Good morning to Estela U. Barbo of Mauritia, OIC of Tourism Office. Wow, good morning dira sa imo ha. Estela U. Barbo. Kag Yuris Grace Bigkas. Good morning, Barangay Estefania. Good morning dira sa inyo ha. Sa tanan nga pumuluyo sa Barangay Estefania, isa ka mayong aga sa inyo Maylin Tadia. Morning po, watching from Kuwait. Thank you so much, Maylin Tadia. Keep safe always. Kag Globe Ayuha Signal niyo. Morning. From Melvin Solidarios Abdo. Basig nga problema, ganun signal ka Globe, ano? Gugta si Melvin Solidarios Abdo, ho? Eddie Laos, mayong aga. Good morning, Action Red. Ari kami gyapon na Isabel. Monitor diri sa Victoria City. Happy Sunday, Action Red. Kapita. Thank you, Eddie Laos. Mineli Uligo, Timay, Kagmunet, Lubaton, Kagawad sa Mambulak sila ay gamonitor man. Madamo ka salamat, Mineli Uligo. Erlinda Salgado, Bompariente, ko aga man nagabugtaw, biskan matugnaw. Good morning, Red Salgado. Pangapina dira, Erlinda, para madula ang katugnaw, ang ginabatsyag tano. Dumakasaot-saot ka kunaga. Basta tugnaw. Martin Aliling, mayong aga. Roming Estrabon Hidalanga. Okay? Or Hidalanga, no? Correct me if I'm wrong, okay? Good morning, Roming Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan City, Monitor man Kamidri, Pangapita. Thank you so much, Roming. Alieza Morales Coelho Feli, ha ha ha. Jonaline Ninial Discrepito. Good morning, Action Red. Salgado, tamyaw ang bugos nga barangay Ayungon, Ayungon, Val or Hall. Kag Kinsihan or Kinsihan, Hinigaran, Ninial family. Madamo ka salamat, Jonaline. Estela Pahilanga Cesar, good morning, listening right now. Red Salgado, thank you so much. Kag Christian Roa, mayong aga. Kag tanagan magsulita mayong aga dira sa inyo. Mga kaaksyon, comment na kamo sa inyo mga greetings because magabalik kita diri sa itong programa. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapas... Action, nagabalik kita sa itong programa Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Mabugdaw ang aton kaagahon mga kaaksyon. Labi naging kong single ka double impact ko no ano. Aragay nurse. Patugdaw. Tani madumduman ko siya akon nga ex ba. Ang mga ko sa ginahambal sa mga tao ano. Ex, magparamdam ka di ko na kaya. Sobrang ginaw. Ano may mga kaaksyon na sumukang aga para ihatag sa ato ng pinakaulihing update rin sa Bacolod. Nagbunog ang probinsya sa Negros Occidental. Ang mga kaaksyon ato makaupod sumukang aga. Aksyon Marlon Genovea. Good morning, Aksyon Marlon. Aksyon Red, good morning. Good morning sa ato sa rin mga kaaksyon. Korek ka mo sa rin muna bagulang. Tapi ang tugnaw sa mga kagahon. Yes. Kung nipis ang bayo mo, kag huwag kadalasang huwag yung nasusok ng jacket, mabatsagan mo ka Red ang pagpanalupis-upis ang katugnaw sa imo sa rin kaunin-unuran. Ati mo, Gid. Katugnaw subong, ginauptan pa sang dulong gihapon, no? Uy. Dulong gihapon ang langit kay
may galom sa gyapon nga nagaporma. Nagatupa gyapon ang sunred ang di man ni makabig nga dalithi kundi dabo-dabo. O ari man nimo tarpulin nga di hamak kadako ba? Bas. Lula, hindi ka sa kilometro kita o di lang na kuan ba buho sa ilong sa kandidato ba? Ba. Dalag ko nga tarpulin ang sunred dabo-damo. Kadabo na ulit at garo nalapyan namon. Mayara nga nawong sang kandidato nga nagapapili nasyonal. Dari sa dalan na nga dalan sa nene, dalan na sa nalapyan namon man. San Sebastian, no? Dari sa may San Sebastian, pero dari sa area na sang Libertad, ayon Action Red. Kung naman yan, lokal naman yan na kandidato. Dari sa Bacolod naman eh. Ang katason sang pader, mga 7 feet siguro. Ako padugid. Wow. Pader ini siguro sunod sang siguro kilala mo na sa mga kandidato ni. Inlikop nila Action Red. Makin mo 7 feet pa sobrang katason likopon mo. Kung ang kasangkaro naman sa ilang sa tarpulin, pila kadupa naman, 5 kadupa guro na. Wow. Dako, no? Dako kayo ng atarpulin ni Action Marlon. Gani. Dara sa may area naman sang Lacson, balato na labyan namon mo, no? Lacson area naman, amo man, no? Kandidato man sang nawong sang kandidata sa pagka-presidente, kag kandidato sa pagka-vice-presidente. Wow. So ngayon, ang presidente bayi, ang vice-presidente laki. Familiar. Kandidata kag kandidato mo. Agay, wala pa naman yung Action Red sang violation mo kung kumulik ang pahambalon. Kaya hindi pa naman sila makahabig ng mga kandidato until nga mag-umpisa ang campaign period. Disbindahan ni Action Red sa mga wala award. Ate piyugid. Sa mga wala money pala, no? Kaya ti ina makakreate sang recall Action Marlon eh. Kag napiaran mo man Action Red, inang may ara sang tarpulin, kaya ba lang ara makita sa babaw? Ang ara bala sa taas-taas, pero na nga ginaimuan, kaya bala yung bulutangan tarpulin ka? Dari sa may dalan, Action Red sa Action, may ara da. Dari sa dalan, Araneta, may ara man. Ina-Action Red yan, di nahambak ka kadako sa baleran mo na. Kontrata ka nga permahan mo. Yes. Ang minimum sila isak bulan. Oo. Kag abi mo nagtulo pa mangkot ko na pala kung pilang baleran sa nagle. Mga 20 mil guro ay 30 mil ay. Gamay na. Gama? 1 mil lang pinakagamay na. Uy, pero tigil kadako sina. 100,000 at 100 labi na kung subong ang tagiya sila sa ginapatapikan tarpulin. Nagakuan man, matanda man kag kon kandidato ang mabutang sa doreta ginapasakahan man. Apresuhan man. Muna kurote. May mga kwarta mga kandidato magabuli pastada eh. No? Galing ka tinabutang na paid for by the friends of Muni-Muni. Pero hindi ako na kwarta mga apyan na kaya ka. Kamahal gali ko magbayad kasi na no. Ati kun magamuna kun sa mga pigado biga mga kandidato be mga handbilis lang papel lang ti okay na sticker gamay no. Dapat pag-umpisa ng kampanya, sakyan mo, tricycle lang. Magpapabike lang. Ang iban gani Action Marlon ginasakyan karabaw eh. Oo, makakuha na ning cutscene at sanga sahis ang kampanya mo, karabaw sa sakyan mo. Kadumdum ko itong managpadalagan, anay mayor din sa Bacolod, ang iya service karabaw no. Oo, galing kay isa ng kampanya sa ang idalantaw sang tao, hindi siya, o din karabaw. Amo na mga tao paglabay sa tutuanay mo, Diyos mio, nagbinalik sa sunod sang balay. Kay wala gid ko nung maginhaboy biskan jutay lang adulos eh. Oo. Amo na sa sitwasyon sa Bacolod City, ti subong Domingo. Pagkulog ko may ara naman grupo nga nagkuha naman, siguro may ara sila sang patingin doon naman nga libot-libot eh. Wala rin Action Red until mag-umpisa ng campaign period. No? Adlaw ni sa dali mga kandidato, grupo, manokon individual.
Alungid subong kay ang dalan, kalabanan nagsudulidan, lugid, no? Ay basa subong ang dalan, bangod sang pilaman ay ka-oras, pilaman ka-adlaw nga sige-sige pagtupa sang dabo-dabo kon talithi ba? Actually, kagapon, Malaksyon Marlon, kagapon siyang aga, pakadto siyang hapon, okay na ang klima. Nagwa na siya haring araw, no? Galing kay pagkala 5 to hasta na maghabi ba, Diyos miyo nga ulan. Gimbawi, yaman. Dali, daw laban nagsunurid ka mga inuras, gaulan, sa wala, no? Putlang kun tuod ni ginaguro-kuro nila nga mayara sa manusulot nga bagyo naman, pati pag-asa sured dapat patihan ta na. Di ka mo magpati na sa ginapost lang si Idabla sa social media. Dapat pag-asa, kaya ang pag-asa mo ng weather, may mga weather forecaster sila da, nga muna ang nagato, nagsunred, no, sa kung ano ang paboto naton, nga lakat sang panahon o kon tiyempo. Inang ginasiling nga kuno mayara bagyo nga mas kusog pa sa ayudan dapat so kakakalubaan mo na. Amo no. No, dapat na nagsun na rin kay nagantos ang tagadaas COVID-19 sudlapin kita sa amo sa asahi sa trahedya daw hindi na ginagoro ko na. Kasakit na gini Action Marlon. Te, amo na kung isa abala mga tao, mahilig gid mag-obra sa mga balita. So dapat na rin ka mo yung pamati sa Action Radio Bacolod para at least updated ka mo isa yung saktong nga balita. Yes, ang inang fake news ang sonri sa mga nasa kadalantaw rason ko nga ang damo gapon tao hindi pa bakuna. Bagod man sang fake news plana kahit amba nila ma-zombie ko na kung makunahan ka. Ito ko layo na gidakson red no ti dasi galing ko nara ka sa social media Una ba lang ang newspaper gani ka sa mga sunod do kapektuhan na sa social media kay tao pagabugtaw kuan cellphone Facebook na yun. Chat play na. Basta ang ginahimo sa masami sa mga ka-action ta. Halong sa nasilintara, danlog ang dalan kay kagabi, may ara sang traffic accident sa may bangga, St. Vincent, dari sa may barangay Alihis niyo. Sunod sa Bacolod, may ara sang driver sa motorsiklo, napilasan matapos nga aksidente nga nakabunggo sa di pasahi nga salakyan. Ang gamotor balik kung gabi, kita nyo nga ang dalan tauhay, inahinay lang, katamtama na ang dalagan, hindi mo mapakta nagsunod, mayara sa nagasunod, or mayara ka sa ginasundan mo. Yes. Hindi mo kung balaan lang, abi mo layo ka pa, dali lapit na. Alonggit kay labi na gid sa sining halin sa party Black Sured. Kamo subong sa mga Christmas parties na. Hotel sa Bacolod nga matamat nagsunod nga nagakapuno ang ila sining capacity kabati daw 70% para nilalaw sila mo. So gina-consume ginalasunod ang 70% para at least makabawi-bawi ba sila. Kag kalabanan sunod kalabanan kasal kag Christmas party. No? Nasa ang ina-cater subong sang nagalain-daing nga mga hotels na sa Bacolod nga matamat man nagabalik sa normal ang ila siring operation. Ang ako lang nga balita dari sa Bacolod City Action Red ining pagtiro bla sa kagawad sang barangay. Barangay 14 to sa, no? Di amo ng sentro sa buong investigasyon sang kapulisan pagi sa kay Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sang Police Station 7. Ang problema sunod nga na encounter dari sang kapulisan kung yun natabo ni sa may Lumina Homes sa subdivision Barangay Vista Alegre asuran sa Bacolod ining insidente nga paggaluthang kay Barangay Kagawad Rol G. Martir sa nga Barangay 14 sa gwa sang isa nga balay ni drama sa may subdivision. Problema kay sang ginsek ang record action red sang gwardiya sa sining subdivision. Why sang record ang ang gwardiya. Di may ang nagtiro to sa sining kagawad sang barangay. 4 ka nga tawak son red nga nagasakay sa salakyan. Nakasoksok sang Bonnet. Kung may record kung tani, kung di balan, man, natabuan nga wayay gwardiya or naruplastada. Sa sa entrance nila, Action Marlon, wala man sa may naka-install dira nga CCTV para at least matrace. Wala? Way
patay ni Action Red, purti magamo sa nga subdivision, kalabanan, mayari ni isang CCTV man mo, no? Ari ni siya, tiyan mo nang gina-check sa karon sang kapulisan, siguro Action Red. Namo naging sa insidente kapag tiro, tres Bacolod City, no? Una pero may ginamuno to pala Action Red nga kahibi ang Bacolod City, kahibi ang simana sa Bacolod City, kunway sa retiro patay mo. No? Doon namo naging sang armas o kon pusil ang mga tao diri sa Bacolod kado kahapos na lang so nga do kaangay lang so diri sang manok ang luyag nila siri nga pagatirahon, no? Sabari garoving man nga to sa mga kapulisan sa mga temprano pa so nga tanamo pila sa di ka mga pagka-police station nga nag-check man sa pila sa di ka mga areas labi na sa tatlo dari ka mga dalagko nga merkado. Nang ginabatay nila kay maring masabi kinadugo ka sa mga tao sa tion sang kaagahon. Report gikan sa Patrol Action Ninyo Bugina. Ako naman Action Marlon Heroya. Mga ka-action din ka mga bayan sang Pinas. Laboton ka sang amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea sa update rin syudad sa Bacolod. Ang siyempre, probinsya sa Negros Occidental. Amo na ka natabo sa kagabi mga kaaksyon, ano? Pero tigid niya kadabol isang ulan mo. Kung ikaw binaga-drive sa salakyan, alos din mo yan makita, ginagyan mo tungkol sa kadabol sa ulan. Kaya siyempre, may ara pa sa makusog hangin, ha? So, gani ko kabudra ang naga-drive sa salakyan o naga-motor kabudra mga kaaksyon, kung pamatsagan yung malang aperte kadabol sa ulan, time out kabudra na ipangita kabudra sa waiting shed. Hindi gani, ano, kung kabudra yan naga-drive sa auto nyo or pick up nyo, hinay-hinay lang kamo yung mga kaaksyon. Ti, damo lang ulan Di nyo makita, kasi maglapaw kabudra mala sa dalanda, kag magbunggo makabudra sa salakyan nga nagapadulong man, ano? O nagasugata dira sa inyo. Biskan hinay lang importante mga kaaksyon, nga makalabot, makabugyapon sa inyo nga balay, Wala man na ginadaling ano. Inabalang may mga empleyado kung kaisang ahalin sa balay nila na adlawan bugtaw. Pakadto sa ulombrahan nila, dalion nila. Mga kaaksyon, malate ka lang nga isa kaadlaw. Pero inabalang maaksidente ka, dako ginang problema. Ang nabunggoan mo, kag ang matabo man sa imo, kay ikaw nakabunggo. Amo gina dapat mga kaaksyon, ang inyo nga dumdumon. Anyway, mga kaaksyon, nakamusang ihapon na pamati sa programa natin, Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Aring magapadayon kita sa pagtamyaw din sa mga nagkomento sa aton ng Facebook Live. Again, don't forget to like or leave reaction sa aton ng Facebook Live, Johnny Tango, ag i-share ang aton ng FB Live. Good morning sa liwat sa kay Christian Roa, mayong aga Action Red, Tanagan, Magsolita, mayong aga, Journaling Ninial, Dick Cripito, good morning, pakigreet lang tanan ka mga daycare workers sa Val. Russell Gomez, isa ka mayong aga sa imo. Star Mayo, thank you Sir Red, welcome good Madam Star Mayo. Kaya syempre sa kay Melvin na Solidarios Apdo, mayong aga man. Liorido Botsionesa or Butillo? Butillo. Good morning from Ilog. I'm watching your program. Madamo ka salamat, Liorido. Meleli Oligo. Salamat, Action Red. Alias Turko Gwapo nga tao sa pagbasa mo sa greetings ko. Kumplito, Turko Gwapo ba? Mayang agad na si mo, Sir Meleli Oligo. Malada nga pagkapi-kapi, Sherwin Hugos, nagapamatigid, Morena Esconde, Sarasha, Barangay, Sibukawan, Isabela. Jen Agravante, yes, tugnaw gid winter na din, Namo na ginabatsag sa iban nga mga tao, sa guwa sang pungsod. Kaya siyempre mayong aga, ari, pariente ko ni Manang Regina Villarosa, dira sa may Asyenda Elsa.
Barangay Estefania. Kag syempre, ginatamyo ko man sa isa kamayong aga, ha? Ang iya gwapo. Kag mapisan nga bana, nga magbulig dara sa Pupuluyo sa Barangay Estefania. Kag presidente sa Hacienda Ersa, ha? Henrich Villarosa. Wow! Nung Henrich, pangapinada para madula na ng tuyo ka ginabatsyag mo. Kung hindi gid makagwanta, tugdaw gyapon, wala epekto ang jacket, gabay na nga pag-akus ka. Pag-akus-akus kay ng Regina. No, di ba? Kapsul ko nung solusyon sa mabugnaw ka panahon. Kung hindi gid makabulig si jacket. Good morning sa inyo kadua. Good morning, dira. Jonaline Ninial, Di Crepito, tabyaw ko sa kawayan. Sa kay Jeremy Ninial, kag Maika Ninial, Michael Angelo, kag Jamaica Ninial. Maayong aga sa inyo tanan. From Jonaline Ninial, Di Crepito. Nerwin, sakmar mayong aga sa imo. Ari kami sa may Block 17, Barangay Bata. Thank you. Okay, ari ha. Nga nag-PM diri sa wala ulan, Bender Boy. Sige, sige. Action red, maayo lang nakaingagaw mo pa bend ang imo gutter. Pero ang ginbend mo di siya amon, di nagidya magtulo. Good morning, Reggie Valencia. Tilanas mo, aga mo din nagabugtaw para magpamati sa aton. Dira sa may Ernel, bending shop kusog-kusog sa Action Radio kada adlaw. Thank you so much, Reggie Valencia Tilana. Sa magukla nakita yung mga Facebook. Neneng Puto Tinsole, mayong aga. Amo gining iya nga pangalan sa Facebook ko, Putot, no? Patamyaw, Baulipay man ko bati sa inyo ba? Thank you so much. Thank you ko, no, kagawad. Pertigid kadlaw ni Manong mo Henrich. Wapo gid man na si Manong Henrich, no? Mapisan pa kag mapinalanggaon nga bana na. Nung Henrich, hindi magsara nga jacket, ha? Yakapso lang sa lusyo. Anyway, mga kaksyon, balik na kita sa programa natin, ha? Ini naman, naistoryahan na kagaina si Mike Iron Tyson, nga maging pasaka sa iyang sexual harassment, ha? Ato yan, December 12, tuig 1988, mga kaksyon. Mabuhin kita 100 years. 100 years na all, mga kaksyon, ano? Makalabot sa 100 years. Ako din ako kalabot na siguro yan. Kaya ba tinamidan ka ako nung isa tinabal. Namit kaon ko kisabala sa mga bindong. Okay man actually mga kaksyon, ha. Basta ganing tawo ko no talag sa exercise. Basta mo na no makalabot ang 100 years, ha. Hugot lang ang pagtuo mga kaksyon. Ari sa December 12, tuig 1888 mga kaksyon. Kabalo-bala ka mo nga santo anay. May mga Pilipino nga kung sino lang gidyang damo isang kwarta, amulan ako no ginapamatian sa mga praile. Unfair, di ba? Kaya inay mga Kastila, Santo Anay, mga kaksyon, ginatakan sila yung magtudlo sa mga native ng mga Pilipino. Ano? Kaya ginatawag kita nila mga kaksyon nga Indio. We apologize, gagmay mga pictures naton nga ibandira. Kamati mga kaksyon, daan siya nga mga pictures Santo Anay sa aton nga Facebook Live dira. Ang mga Kastila, mga kaksyon, nahadlok sila yung magtudlo sa mga Pilipino. Kaysa pagpati mga kaksyon, nga basi malakuno ang ini nga kaalam nga iga-share nila sa mga Pilipino ang paggagamiton para makatukod sang revolusyon kontra sa gobyerno sa Espanya. Kaya gusto nila kuno maging mangmang na lang ang mga native nga mga Pilipino. Muna masubo dira mga kaksyon, ang nag-aalam lang sa unaya. Amo ang mga Kastila or mga ginpamataan or mga maggaranon nga mga Kastila, ano? Pero ang mga native nga mga Pilipinos, mga kaksyon, nga mga pigado, amo ni ang makaluluoy. So amo na, ginatudloan man sa impormasyon, pagkatapos sala man naging tudlo. Tiyan mo na magstorya to Kastila man nga isa Indio, mangmang, di ba? Hindi kayo sindi. Kasi sala man naging tudlo sa mga native nga mga Pilipino. Amo nang unfair sa tuanay mga kaksyon sa panahon sa kolonisasyon sa mga Kastila diri sa Pilipinas. Nga naging rason man kung nga dapat magrevolusyon ang mga Pilipino batok sa mga Kastila. Grabe ang pag-abuso mga kaksyon mo. So muna, December 12 mga kaksyon, tuig 1888
20 ka mga hubin nga babayi sang Malolos ang naghinyo sa pagbukas sang night school. Ini para sa pagtudlo sa Espanyol nga lingwahe. Night school mga kaaksyon, ginpropose ang 20 ka mga babayi. Maisog nga mga babayi sa Malolos. Tikon 20 ini mga kaaksyon nga mga babayi nga halin sa pigado nga pamilya, hindi ini siya pagsapakon. Ang posible pa nga ining 20 ka mga babayi pagadakpon prisuhon kag posible masipatson ano. Komitiba sang 20 ka mga hubin nga babayi mga kaaksyon sa Malolos, Bulacan ang nagpresentar sa kay Gobernador General Valeriano Weyler para sa petisyon sa pagbukas sang night school sa balay ni Rufina Reyes sa bulig ni Senyor Teodoro Sandico mga kaaksyon. Profesor sa Latin kag ginahambal nila nga bagay kag manami nga tawo nga magtudlo sa Espanyol nga lengguwahe. Kumbaga pa dumasiling naton nga do kahumok sa iya magtudlo, do kahapos maintindihan ang iya nga pagtudlo mga kaaksyon. So ang 20 nga mga babae nga ini nga mga maisog sang Malolos, ang ilang ginapropose nga dapat si Senyor Teodoro Sandico kailangan ni sa magtudlo. Let us spread the information. Let us teach the Filipino magapa-spread information, tudloan, practice makaproduce sa mga maalam nga mga kabataan pila ka adlaw. Di ba isa man sa ginapatihan ni Dr. Jose Rizal, di ba? Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Sa amo man ang ginatanaw man sang 20 ka mga maisog nga babae sa Malolos. Pero ang parish priest mga kaaksyon sa Malolos na si Felipe Garcia ang nagkontra kag gindinay ang plano sa mga kababaihan apisar sang negatibo nga pagbaton ang mga kababaihan ang wala naguntat sa paghinyo sini asa sa ulihi nga natigayon gidman. Pero sa sugod mga kaaksyon hindi nangin mahapos ini nga pagtinguha sa 20 ka mga maisog nga babae sa Malolos. Pila pa ka mga attempts, deny, di ba? Pero try asa sa uli mga kaaksyon nga ini ang nangin madinalagon. Pero madamo ka beses pa nakakuha sila sang permiso sa kay Father Agustin Hernandez sa nga ini ang nangin acting parish priest sa Malolos. Pero may ara sa mga kondisyones mga kaaksyon. Nag-grant man tuod sa ila o napasugtan sila sa ilang nga petisyon nga makatukod sang eskwelahan. Pero may ara sa mga kondisyones nga hindi si Senyor Sandico ang magatudlo sa eskwelahan nga ginapropose ang 20 ka mga babae. Ang gusto ya nga matabo nga ang magatudlo dire amo si Senyorita Guadalupe sang Maynila ang maging manunudlo kag ang klase pagahiwaton mga kaaksyon hindi kay night time but ini siya matabo daytime. Amo na kay banti suno kuno sa mga impormasyon man sa tuanay hindi kuno dasig ma-absorb kung gabi kuno ang klase na. So ang mga hubin nga mga babae mga kaaksyon sa Malolos nga nagpetisyon para makatukod sa night school nga sa uli naging day school mga kaaksyon muna yung mga 20 nga mga babae nga makatudlo sa Espanyol nga lengguwahe. Cecilia Chungson, Merced Chungson, Aleja Chungson, Agapita Chungson, Filomena Chungson, Paz Chungson, Feliciana Chungson, Anastasia Chungson, Emilia Chungson, Basilia Tantoco, Teresa Tantoco, Maria Tantoco, Rufina Reyes, Leoncia, Olympia, Juana Elesia Reyes, Arimadria, si Alberta Uy Tangkoy, Eugenia Tanchanco, kag Orea Tanchanco. Amo na sila mga kaaksyon ma-remember nyo or sa mabatian nyo mga kaaksyon do halos pares-parehas ng ilang mga apelyido. Kamanin sila parentihanay, magpakaisahanay, di ba? Kanya abi kadamog sa mga parehos nilang apelyido. Kamulo ka mga kaaksyon sa tuanay, ang mga Pilipino mapinalanggaon. No?
Kay mantis ang una yung mga kaaksyon na pagpuli alin sa ulubrahan na mga alas 5 ya, alas 4 out na sa una eh. Kasi tawahay ang ubra. Kaya syempre ang mga tao yan dapat ya alas 6 ang gabi ara na sa ilang mga balay no. Sa muna pag alas 6 sa gabi ti dulom na no. Kasi wala man sang lagawan pa. Ti ubra mo nakadto sa uma. Ala nga makadto katuya sa may umabi ano sa mga kahon-kahon da sang humay. Alas 6 ang gabi matukban ka pa na siyang manog, di ba? Kaysa una damo manog eh. So muna gapuli na ara na sa alas 6 ang gabi ang bana sa balay. Ang asawa ready na pangga, no? Do muna ready na sila nga magpanihapon, di ba? Tiya muna. Amo nang rason ko nga ating plano pa kuno gatulog, amo na nagresulta nga kalabanan sa magpamilya way ganubo sa 7 no 8 pulo ka bata pasaka. May ara ko gani na basahan nga iya bata 18 ka ba 18 ka bilog. Drabo ya makita mga kakson nga mapinalanggaon ang bana no. Kag may ara sila sang mainit kag matamis nga relasyon. Kaysa una, hindi problema ang pagkaon, mga kakson. Kag kalagpad sa mga ugsaran sa kadabalay sa una. Tiya muna, may arak ka dra 12 or 13 ka bata. Kung wala dra muna, may mga utan dra, ay kamusudaan. Tiya muna, ang sudaan nila kuno sa una, Bisaya nga tinula nga manok lang. Ginalang pa na nila, ha? Nang Bisaya nga manok, ginalang pa na nila. Sumod ko no para sa ila, pero sa aton diri, wow, di ba? So, ano may mga kaksyon na muna, ha? Ano tabo sa itong anay? December 12, tuig 1888, 20 ka mga hubin, ay ka mga babae sa Malolos, ang naghinyo sa pagbukas ng night school para sa pagtudlo sa Espanyol nga lingwahe. Kag syempre, ang kilala din ni Dr. Jose Rizal, mga kaksyon, amo si Emilia Chungson. Dalapit-lapit sa pangalan sa amon kapitan ba? Si Engineer Jerry Tingson, ano? Mapisan nga kapitan, kag mabinuligon sa Barangay Estefania. So, amo na, magpakaisahanay, kag syempre, kabalo-kabala mga kaksyon, nagpadala sa sulat, ini si Dr. Jose Rizal, sa sugo man sa amigo niya, nga si Marcelo H. Del Pilar, nga mo na padalaan sulat, actually, ginagamit si Rizal bilang taytay, kay kabalo kati mga gwapa na mga babae, ano? May kwarta, mistisa, siya mo na, kabalo ka naman, damo siyang nalink ka babae sa kay Dr. Jose Rizal, di ba? Eh, because nga friendly, kag mapidalanggaon ang aton nga bayani, amo lang na. Anyway, mga kaksyon, ayari na mga jokes natin para sa programa natin nga Johnny Tango Rides Again. Isa kaadlaw matapos ang outing nga nagreklamo si Johnny sa kay Inday kag nagpromisa nga hindi na ni magupod sa sunod nila nga outing. Hindi na siya magupod ya. Dismayado siya. Naglain ang iyang buot. Sa sunod nga outing, hindi na ko yung magupod ya. Nadudla na ko. Nakapoy na ko ya. Wala ko yung makatulong sa insakto. Kag dismayado, ko ya subong ya. Oh, tinga kaya nga hindi ka magupod sa nasunod Johnny nga outing, ha? Ano nga balay ang problema? Sino nga tawag hindi madudla, Inday? Ako yung bana mo. Ako yung bana mo. Pero ako yung nagadala ka sa lakyan. Ako yung nagadala siyang bag mo. Ako yung nagaluto. Ako nagaplastra sa iligdaan. Kag ako nagabayad tanan sa mga grastuhon yung pag-outing ta. Ti Jenny, palangga mo ako, diba? Handa ka nga himuon ng tanan kitungod. Palangga mo ako, Jenny. Oo, palangga ta ka. Palangga ta kaya, Inday. Ako lang nagapalangga sa imo. Pero ang tupad mo magtulog ya, amoy ang driver ta kasi tuto na ko. Tapos ako yan, pabayaan mo muna. Nabagol ka dyan itanggo. Nabalas ang problema.
Wala. Ginapabalo ko lang. Nga kapoy ako. Sige, masunod na ako sa malay kabaluto na ako sa inyo kalanon, ha? Sundaan nyo fried chicken, eh. Dali lagi kabaluto ko. Matapos ang bakasyon, nagpauli dayon sa day Inday kag Johnny sa ilang balay. Galing kay may nalipatan si Inday nga iuli. O wala, ano ni? Basi malaging dalay ang ulunan. Sa gitkantuan nila gin-overnightan. OMG! Ang yabi sa kwarto, nalipatan ko nga iuli. Wala! Pangga Inday, hindi ka na pala magproblema. Nauli ko na ang yabi. Hindi ganyan, Johnny. Aring yabi ho. Aring sa kamot ko ang yabi, Johnny. Hay, ikaw bala, wala kang isang salig sa akon mo. Hindi ka to pagbultahan, Ang receptionist na ginulian ko, nakapirma ako nga wala na kita sa liability. Anong problema, haw? Hindi ganyan, ha? Wala akong maintindihan ang bot ko, silingon. Ano? Wala akong maintindihan na ginahambal mo. Di huwag ka man naghihinapon. Huwag ka man nag-ininsik. Ano ba lang bot mo, silingon, nga hindi ta ka maintindihan? Ang yabi nga ini, Johnny Pangga. Yabi ini sa piyang nga kwarto, sa foreigner. Ang tupad bala naton nga kwarto. Ano? Tingala lang ko na dula ka sa kaagahon kay. Pasensya gid nga, ha? Ano, abi ka nag-jingle ako, tapos sa buto nagwa ako sa aton nga kwarto. Pagbalik ko, ang abi ko kwarto naton. Dito ako natulugan sa pihak. Ang abi ko, ang tupad ko, ikaw, ang foreigner, gali. Bye! Tingala ko, wala ka. Bye! Manamong salamat sa liwat mga ka-aksyon. Ini sa Aksyon Red Salgado para sa aton Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Thank you and good morning.